Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga hunao. Like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligid sa oras nga, alas 4 sa aga.
aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iyang palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong na sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Martes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 14 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tub-tub sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka maragap panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka maragap pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan pila iya ka maragap pangunang mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sa sining Martes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga regapanguna ng mga balita local, dungan ang pagpatigayon sa lights on ceremony sa Capitol Lagun kag sa Bacolod City Public Plaza. Madamo sa mga kauturan tasos excited nga magtanaw sining lights on ceremony, no? Ang Bacolod City Public Plaza, no? Officially amuning lights on ceremony Manila iyak kagabi, no? So katahom nga mga lights, no, ang ginpatigayon, and then sa Capitol Lagun sa mga kabombo naton so bukas naman na officially nagbukas ang Lagun gidabi, no, may lights on ceremony kagamayong balita pag gina-announce to kahapon sang gobernador. Wow, ti bonus sa mga empleyado 65,000 pesos. Kag subong man, no, sa mga kabombo nato na ma-update kita sining ginpatay bala gintiro patay nga barangay Kagawad sang barangay 14, no, sa mga kabombo naton. Hibalo naton ang pinaka-latest update sini anong pahayag, no, sang punong barangay sa barangay 14, anong pinaka-latest nga investigasyon sang aton maniya nga mga katapos sang kapulisan. Sa dugang pa nga mga balita, so kahapon yara sa top 5 finish, no? Meaning naka-top 5 sa Miss Universe 2021 ang pambatos ng Pilipinas si Beatrice Gomez sa swimsuit and si Beatrice Gomez, no, naka-top 5. So sa pagkatahom sa iya, no, o galing ti amo na ang nagdaog, no, nga Miss Universe 2021 amo ning from India sa mga kauturan naton sa mga kabombota to sa kay Beatrice Gomez. Not bad sa bugos nga universe ya maka top 5 karteng Pilipinas gina-expectada kay supposedly amo ning aton ika 5th crown sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige. No, so, ang mga matahong mga kandidata sa bugos iya mga kabiyanan nga universe. Congratulations sa kay Miss India after how many years? 2001 sang last nila nga corona. Subong niya Bombo Anthony 2021 after duha ka dekada, no? Imagine. So subong sa mas makahatag din inspirasyon sa India kahit sa subong nagkakalanhabo subong, no, especially iya mga kabiyanan sa India, so sa pagkadamo to sa mga naglamatay tungod man iya sa COVID. So grabe, no, ka emotional kay Miss India, no, she deserve it kay kuan tahom-tahom sa iya katama, no, beauty and brains. Sige, moving on sa mga kabombo naton sa mga nagapangunang mga balita pong sudnon diskusyonan taman ang si Bagyo Odette, no? Mga lugar nga labyan ni Bagyo Odette ipaiway anay ang mass vaccination, no? Sige, ma-checker kita karon sa pinaka-latest update sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. And syempre sa dugang pa naton iya nga
mga balita nga aton man iyang diskusyonan mandri sa aton iyang panatuntunan baloon man naton si President Rodrigo Duterte hambal niya sa COMELEC niya siguraduhon nga masunod ang social distancing sa mga kampanya sa 2022 elections. No, subong ti amat-amat naman yung galibot nga daan, no? And sa lugang pa nga mga balita, sa mga balita pungsud noon nga ito niya nga tutukan si BBM, nano naman yung natabo sa iya ho, 3 ka mga petition and intervention sa main petition sang COC cancellation ni Bongbong Marcos ti ginbasura sang COMELEC. So, maning mga balita, no, nga ito nga diskusyonan sa subong yang aga, samtang kita nagkapangalagad, dirigid lamang sa sining Martes naman yung edisyon sa ato nga palatuntunan. It's grabe. 14 or December 14 kita or December 14 sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo. Bombo Anthony! Kadasig lang sa mga inadlaw naton. It's 11 days to go before Christmas. Grabe, no? 11 dias na lang mga kabiyanan kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. So, kamusta? Kamusta ang aton Christmas celebration? Do halos, hindi man siya normal, pero at least do, medyo ma-enjoy naton subong ang aton iyang Christmas. Especially sa mga kauturan, nga nakabato na sa mga bonuses. Wow, grabe ning yom-yom. Kahapon, gin-announce ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson. Naman niya, ang mga empleyado sa provincial capital, may 65,000 nga bonus. Susperte pag ang hugyaw. Amo to pag mayong balita, no? Sa sining lights on ceremony sa Capitol, no? Ti mga empleyado, syempre mo ring gina look forward man kiti amakon mo makakuha ka sang bonus. Ti hambal sang iban sana all, no? Ti ang iba naman naton yung mga kauturan ate, sige lang mga remedyo general, kayod lang taya, no? Sa subong naman iya nga mga inadlaw kay syempre kita nyo mga mall subong susway untat pinakadto pa kari sa aton yung mga kauturan mo kati syempre may mga bonuses, no, pamakal dira, no, mugid na, no, and to those naman yang hambal nila ganiti do wala gid kay do pagado kay tungod daw ang trabaho amat-amat na kita, no, mabalik sa normal so kabay pa makakita iya sang trabaho liwat. No, kay importante, no, sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo vaccinated kita, no, amo na siya ang pinaka-importante sa tanan kay para nga may first layer of protection kita kag syempre gin-encourage gini sa aton yung gobyerno hindi man niya ma-impose sa aton diya sa pungsod Pilipinas but pwede siya nga i-require kaya permis ang RT-PCR kung hindi ka vaccinated. So, mas mayo na lang vaccinated ka, no, dibla? Sa aton iya nga mga kauturan. Sige, no? So, subong iya nga aga again, sa aton iya nga mga kabombo, kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Matapos ang lights on ceremony, abi kantuan naton ang Capitol Lagoon, no? Kamusta dira, no? Public plaza, titahuman. Siyempre, kita nyo man to kahapon, no? Before ang lights on, tinagasiga na nga daan. Mayara dito, tunnel of lights. To kanami lang, no? Because, hindi mo mapasol mga kauturan, tanga, doon nagkasinambunot lang, no? Kaya doon nahuluhidlaw man gid mo, kumpara sa nagligad dyan nga tuig nga doon tido kamingaw, gikatama kay doon nakibot man kita tanan, ginkibot man kita tanan sining COVID, but this time, ti amat-amat na because ti tarawo nato, no? Especially sa paglabot man naton sa sining herd immunity, no? Kay lapit na lang gid na, especially mandriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, this time, para ma-update ka mo, subong yang aga sa aton yang mga kauturan kaga, sa aton yang mga kabombo, chikero nato ang aton yang palibot sa syudad sa Bacolod. Hibaloon nato na una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bongbong ni Zilminado sa mga kauturan naton, naga-monitor sa aton sa Facebook. Subong, no? Kahit naga-monitor ka mo sa amon subong sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, or nagaupod ka mo sa amon subong sa YouTube, no? Nagadamon ato ng mga subscribers sa aton nga YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So sa YouTube nyo, pwede nyo pangitaon dira. Pagbukas sa YouTube, Bombo Radyo Bacolod, and
please like, subscribe, and share. No? I-search nyo lang Bombo Radyo Bacolod. Okay? And sa iba nato niya nga mga kauturan, no, nga supposedly may radyo, monitor sa radyo. Garing, basi nakalansang paghapon sa isa lang kay stasyon. No? Like ginhatag sa inyo sa iban nga AM station. Adri sa Bombo, kay may solusyon kita dira kay on my left, ari diri ang radyo, no, nga ibaylo ta sina, no. Iniya wala niya nakalansang pag-on nga radyo, may flashlight, may LED light, pwede nga especially manugabot si Bagyo Odette ho. Pwede di battery kung wala kuryente, no, sa mga kabombo naton. So pag abot mo diri sa Bombo, no, so bayluhan ta na dayon sa luwas sina, mayara ka pa sang pamasko ang Bombo Radyo sa imo nga 3,000 pesos cash. Ano pang pangitaon mo dira, no? May 3,000 pesos cash ka pa. So, tutuod ginaya nga pamaskwa sa imo sang Bombo Radyo. Dal Adria, ang radyo mo nga hindi maliso, nga lansang lang sa isa ka estasyon, kay baluhan ta sang radyo, plus may 3,000 pesos cash ka pa. Radyo nga wala na lansang kay imo na ya free will. Kung gustong pamatian, kay kami muna mga listeners sang Bombo, paano na mo maliso sa Bombo? May matigapon sa Bombo Radyo mo, no? Sige, good luck. Amo ning matudtuod naton iya nga pamaskwa sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. Syempre, speaking sang pamaskwa, ang aton iya nga grand draw sa 1-2 panalo promo naton, no? Sa aton nga mga kauturan part 20 promo naton is ang aton nga grand draw lapit na lang gid. Gaisip kita sang Christmas nga 11 days naman. Kaga sa December 25 ang aton iya nga pagpatigayon sang grand draw. Sa aton nga pinakabongga nga promo 1-2 panalo part 20 ng Bombo Radyo at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na. May cash, siyahan pa. So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, good luck, no? Especially sa aton nga mangin bombo milyonaryo kay man 1 million pesos. 1 million pesos ang ipanagtag sa aton nga ihatag rather sa aton nga grand prize winner. So, 1 milyon ka pesos no? And aside from that, sa mga kauturan naton, aside sa 1 million pesos, no, para sa grand draw winner naton, sa grand prize winner naton, no, ika-74 ina siya nga bombo milyonaryo nga mahibaluan mismo hambal ko na gani sa adlaw sang Pasko, December 25. May 4 pa ka mga winners sang taga 50,000 pesos per regional winner para sa aton iya nga grand draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So, ang aton nga guaranteed prizes sa 24 key areas, no? Ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Ang aton nga second prize is 10,000 pesos. Kag ang aton nga third prize, 5,000 pesos. So, sa mga kauturan ta kag sa mga kabombo naton, no? Joy na! Hingagaw sa paghulog sa mga entries, ibutang ni dira sa inyong envelope week number 7. Butangan sang pangalan, address, signature, contact number, okay? Proof of purchase. Week number 7, title sang promo, kang pangalan sang Bombo Radyo kon Star FM station sa inyong lugar. So, siraduhan sa maayo ang mga envelopes o good nga hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So, adlaw-adlaw may chance sa kamo nga magadaog sang mga dalagko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. Okay? So, ihulog ang inyo sa mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radyo kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radyo kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong puloy-an. Okay? Ayos na kita dara, ha? Tatlo sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, no? Good luck, no? Basta ikaw ang mangin bombo milyonaryo, padayon ng paggamit sa mga proofs of purchase nga ini, no? Nga sponsors naton like Alfonso Brandy,
Kaya ang lasang hanap mo sa mga mister dira, no? Mag-flow priming kon gabi, pahuway-huway. Isa ka battle cup, sa bisan ano nga size, isang light platinum zero or solera, isa na ka-entry. Pwede mo magamit yun yung entry. And of course, subong pwede na kita ka-travel, no? Makapailo-ilo kita, so hapitan tang our Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House, subong dan Christmas, basi may gusto ka irigalo, no? So sa ato niyang proof of purchase, isa ka coupon for every 100 pesos purchase ang jewelry watches o kung bisa na lang pawned item. And of course, subong pandemya, kinanglano nato ng food supplements. So, anong pangitaon mo? Panyawan. Seed panyawan, basta panyawan manunggal. So, isa ka empty blister pad o kung banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung panyawan banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement, isa na ka-entry. Okay? So, 6 million pesos in total prices nationwide. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash. Siyahan pa. Good luck! Good luck sa aton iya nga mga entry senders sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige, so subong yang aga no sa mga kauturan naton, aber chikeron tanang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lianiziel Minardo. Abal ko na ganit, may lights on ceremony sa mga kauturan ta. Lights on ceremony kahapon sa Capitol Lagoon sa Bacolod City Government, sa Bacolod City Public Plaza. Kamusta ang aton nga sitwasyon sa aton nga paribot sa siyudad sa Bacolod? Bombo Lianiziel Minardo. Bombo Ziel, maayong aga! Yes, sa Bamboan, isa ka matugnawon kaga maayong aga sa aton nga tanan, especially sa aton nga mga taga-Palamati, Bamboan. Live kita diri subong sa Capitol Laguna, Bamboan, o kandiri sa may Capitol area, Bamboan. No? So, medyo matugnaw gid ang huyop subong sang hangin. So, hindi lang medyo kay matugnaw gid ja, Bamboan, ang huyop subong sa hangin. No? Kaga subong na medyo magalumon ang aton nga tiyempo, Bamboan. Pero sa mga pagpadulog daton diri sa pagchekyar naton sa dalanon sini sa syudad sang Bacolod is matawhay man na Bamboan kag malinong sini sa madamo na sang mga salakyan nagapakadto pakari Bamboan. So diri gani sa akon nga likuran no, sa isa di ka BPO company, so may nagabakal na dira kay may tiyangge na nga open na Bamboan sa mga kalan-an dira ako na pagkaon. Kagini ang mga jeep bala Bamboan, so madamo-damo naman ang ilang mga pasahero nga nagasinakay sini. May ara na naga-walking kag naga-jogging diri sa may Lagon area Bamboan. So amo na di subong ang sitwasyon no, sa may Capitol area Bamboan. So diri kita subong sa North Road Capitol Bamboan no, nahamtang. So sa diri nga parte is may mga canopy pa di sa sulod sang Capitol Laguna Bamboan, which is nagpatigayon kagabi man sa nga lights on ini Bamboan no. So kadugang man sa nga ika-62 nga kaadlawan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpatigayon man ang lights on ceremony sa mga lanterns na kaga Christmas decoration sa provincial capital kagabi. Sinis ang seremonya ang may tema nga Pasko puno sang paglaom para sa tagsa Kanegrosanon. Sa speech ni Governor Lacson, ginpahayag sini nga ang Pasko amo ang paborito nga tion sa nga tanan na Bamboan. No, pangbangod sa pandemic, napunggan ang mahilway nga pag-celebrar sini. So ginhangkat sini ang tagsa-tagsa nga magtulok sa sirkumstansya sa laing nga perspektibo kag ini ang pagkabata sa manluluwa sa Bamboan. So nagpahanumdom ini sang essence sa mga negrense nga amo ang paghatag kag pagbulig sa isig kapareho Bamboan. So kinahanglan gid nga makipag-uno kag paghigugma gid ini ang aton nga dumdumom sa tion sa pag-isa gani dapat magpadayon sa kabuhi nga may pagtuo Bamboan. So kanami sini sang mensahe man kagabi no ni Governor Bong Lacson na Bamboan. So kagabi diri no may ara nga fireworks Bamboan display sa pagkatapos kondungan sini sa lights on Bamboan. So mga sarang siguro dito 10 to 15 minutes kay daw kadugay lang dito no. Samtang sa piya kami Bamboan no sa may Bacolod Public Plaza. Yes, kadungan gid. Ano ni gani katahom to sang fireworks no kagabi? Yes, amo gid Bamboan. So pag hambal ya alas 6 nag lights on nagidi sila sa mga
Bacolod City Public Plaza sa naglights on mga 8 na ako na mga 7 na pasado sini Bomboan. Oo, pero grabe no, nagdungan ang public plaza ang Capitol. Si Gov, kadungan isang iya nga birthday, kapila gani nga birthday ni Gov? 60. Yes, 62 years old 62? ini siya, Bombo. Do So, hindi belated lang happy 6 birthday kay Governor. Do hindi lang 62 anyos si Gov, no? Abi ko gani 52 lang siya. Amogid, so strong pagida si Gov sini no, Oo. ka-hardworking gidri sa may probinsya sa nga Negros Occidental, Bomboan. So, kahapon, ang maayo to pagid niya nga balita, kaya ang mga empleyado, gin-announce niya, empleyado sang Capitol, may 65,000 pesos nga bonus. Amogid na Bomboan, so ba tumataginting gina 65 o kana 65k thousand Bomboan, ba do kanami lang kung makabaton kini sa nga bonus no nga 65,000, which is kung may mga na timing gid dinhi sa pamaskwa man ako sa Pasko kag sa pagselebrar sa nga bag-ong tuig sa may gawion gid ini ang mga empleyado diri sa nga provincial capital, Bomboan. Oho, katahuman no sang paglights unti ang mga puno sang kahoy, mga nagsililiga. Kabalo ka, dugay man ang provincial ang lagoon mismo, Bombosil, kadugay man kag nabuksan na liwat no kay because of the pandemic man. Yes, so anunsyan man ini kagapon no ang pwede na Bomboan makasulod diri ang mga pumuluyo biskan sino magsulod. Ang gina-cater is 70% man sa gihapon sa Bomboan, so kung pwede di sila maga-zumba, maga-walking kag maga-jogging Bomboan, so may-ari man diri kapihan ang provincial capital Laguna, Bomboan. So pwede na gid di sila no kung aga maka-jogging, walking kag kung ano nga mga activities as long as nagasunod ini sa ginapatuman sini sa Capitol, Bomboan. Kabalo ka sa mga kauturan nato no, ang Capitol Lagoon halin pa man gid ya sang una. Ang lagoon dira ya gina-walkingan, gina-joggingan, damo na kakadto dira kati syempre kataho mo kanami. So that's why nga sang nagsarado na because of the pandemic, di syempre damo man nasubuan kati syempre hindi man kita kakadto dira no. Pero subong, officially nagbukas na. Importante, masunod kita sa protocol. Kaya may gwardya man na daya mo, Bombozil? Maganda Bomboan, no? So madamo gidri sa nga kada point guardia diri sa may Capitol Lagoon nga naga-check gidi sa nga safety no sa mga pumuluyo man nga nagakadto diri, Bomboan, kag mismo sang area sa nga Lagoon, Bomboan. Ano oras? Subong niya, gasiga pang mga lights dira? Bomboan, wala na diri subong nagasiga ini ang mga lights. So meaning ginapatay nila after pag-abot mo dira kay na 4 AM wala gasililiga no? Yes, wala na Bomboan nagasiga no. So dito sa may plaza sa nga pagkadto naton is na still nagasiga inigyapon ang sa may Beethoven ayan na Bomboan. Oo, so dira pero may mga as early as now mga 4 AM pwede na maka-walking dira. Bomboan, so kagina do sirado pa ini pagkita ko sa gate dira sa main entrance gid sang Capitol Lagoon, so mga 5 or 5:30 or 6 siguro, Bomboan, no, nag-open na inala sila. Oo, sa bagay no, kahit syempre may curfew pa man until 4 AM. So pero importante siguro mag alas 6, alas 5:30, alas 5 mabukas na sila. Yes, maganda Bomboan, no? So permigid o kana halos kada adlaw sa pag-checker naton diri nga medyo madamo-damo ang aton nga mga kauturan diri nga nagabisita no, diri nila mag-exercise Bomboan sa kada aga. Oo, zumba kalabanan dira kun sang una no. Ay damo man idlaw mag-zumba dira sa Capitol Lagoon kay sang una wala na daya mo, wala because ang pandemic nagsarado, mga nagsulumba dira tinagpahuway gid anay Yes, Bomboan. So hindi na mamingawan ang Carabao de kay may mabisita na saya, Bomboan. Nagliligad be, do na priso lang sa nga siya lang isa sa sabong, madamo na siya nga makita ang mga katawhan o mga kauturan naton nga magabisita, Bomboan. Ay ang Carabao sa Lagunya, steady pulse lang yapon no. Lagi na siya, Bomboan, nakapoy sige lang na sa sang tindog. Ano kaning color yan na subong? Bomboan, so same lang man sige hapon ang color sini sa nga Carabao dira sa may black or Lagoon nga gold? pastar. Black no? Gold?
Yes, sa bambuan sudog agaw-agaw gani ang gray kag ang black sini okay. dira sa may ang color sini sang Carabao. Oo. Sa bambuan regarding naman diri sa may lights on sa may Bacolod City kung sa diin pangunahan ini ni Mayor Bing Leonardia sa nga kagabi no. Kaupod man sini bambuan dito sa may public plaza alas 7 sang gabi sa pagpadulong sa nga Bombo News team dito sa lugar kapin 95,000 ka Christmas lights ang gin-install sa public plaza. So ginabanta hindi magnubo sa 1,000 ka mga pumuluyo ang nagtambong pero sa pagpamangkot namon dito bomboan. So ang gin-declare sini sa nakuha namon ni nga information is 15,000 kuno dito ang tao nga nagatalambong pero kung tan-awon ginaton tuod bomboan is sobra ato sa 1,000 kon sa 2,000 ka mga tao gid ang ato dito kay ti kadamo-damo gini bomboan kay gabi no ang nag-attend dito sa nga pag lights on no sa nga ceremony apang antes magsugod ang event nagpahanumdom ang alkalde nga magsuksok gid sang face mask sa speech ni Mayor Bing Leonardia ginpabukal sini ang pagkilala sa Bacolod bilang most business friendly city sa bilog nga Pilipinas. Suno sa iya kon matapos na ang pandemic magabalik naman ang negosyo sa syudad nagapanugyan ini sa mga Bacolodnon nga magbinuligay para sa ikaayo sang tanan na bomboan. So kagabi, grabe gid ang sinaot sini sa mga kauturan naton na bomboan. So makambal kami nga base pagkaaga bala batsyago ni nila kay do. Grabe ang ilang kuratsa sini bomboan kagabi no mga bakas-bakas ng mga kauturan naton ilabi na gid ang mga senior citizen o kon may mga edad-edad ni bala do nagasumba ni bomboan na wala punaw. So grabe ang kalipay gini o kanatuman nga kalipay sa mga kauturan naton sa pag-lights on man dito sa may Bacolod City Public Plaza bomboan. Imagine bala Bombo Zil no ang Bacolod City Public Plaza especially kung duha na nga daan ka Mascara Festival ang na-miss no. Damo mga aktibidades nga na-miss do ka first time ni siya after let's say abi marog 2 years nga because ng pandemya nga do nakatilipo naman ni Watsus do ano ni gani do hindi mo mapungga no inablang hindi mo man isla mabasol kay makitaan mo yung excitement sa ila mas kikita gani di ba makitaan mo tong tunnel of lights makitaan mo ang mga lights dira sa public plaza do ma-enjoy ka man no. Yes, correct gid bomboan no. So ginpatukaran kagabi sa nga Sonata Pangalabamba no ba grabe gini daw feel ginila daw maskara lang sa gihapon na bomboan no ang palibot grabe gid ang crowd kagabi bomboan. Oo, ti amakon muna ti do naka first time naman liwat nga do nakasaot-saot naman kay nakakiay naman liwat. Yes, ang maganda bomboan kay ginapasalamatan man ini sa nga alkalde ang nagabuylog nga mapatuman ini ang lights on bomboan no ang nagbulig gid sini o kon ang nagakayo gidra bomboan no nagabulig financially diri sa may Bacolod City Public Plaza para matigayon ini ang ginlunsad o kanang pag-lights on sa nga kagabi bomboan sa nga 95,000 ka mga Christmas lights. Tanan donasyon na siya no. Tinikitaan taman kung sino mga donors no. Hindi ta lang pag-mention pero sa mga kauturan naton luwas sa Beethoven nga hambal ko na ganito kakaso kaya mo man gid ng tema nila. Luwas dira yang pinakananamian ko pagid atong tunnel of lights sus katahom-tahom no inom lang lain color nga do bag-o lang ko kita nga mayamon ang dekorasyon di sa aton Bombo Zil. Yes, sa bomboan so sa atubang sini may nakabutang na da nga brand sang isa ka baligya. Ang sponsor. Yes, kaga Life of Path ini ang nakabutang ka bomboan. Oo. Ti katahom no ti mga kautura hindi lang ta magdinugo ka we have to remember i-remind tagit permi aton nga kaugalingon insindihan ta nga excitement ara sa inyo tungod nga ti do sa ano bala dugay naman kita nga way naka-enjoy kumbaga Christmas nga daan time niya nga do medyo happy gid kita ya pero kinanglan i-remind tang self ta kung damo ganita hindi na ta madayon na patulutaw hayon taya nga magkadto kita dira or maglabay kita dira especially kung gabi Bombo Zil. Yes, correct kada bomboan kay ti nakisang inamban damo naga-comment kagabi nga mahuya o man ang Omicron sa aton kay ang coronavirus so base man left the group di bala bomboan sila na lang kuno ma-adjust no. So kinanglan gid gyapon nga tumano naton ang ginapatuman diri sa syudad sa Bacolod kag mangina sa bug-os nga probinsya sa Negros Occidental bomboan. Mayo naman na kung mag-herd immunity kita kag magdeklarar ng gobyerno naton nga okay na pinagusto na kamuda kay may mga vaccine naman kamo.
Amo gid bambuan. So amo pa gina ang ginapangabay naton sa aton nga mga kauturan nga wala pa nga nakapabakuna bambuan. So do halos tanan nga ginabuylugan na lang gini nga makumbinsi kag ining mga kauturan ta bambuan nga wala pa nakapabakuna no. So kadamo naman sa nga proof o bambuan nga miskin kita no fully vaccinated naman gani kita. So kusog mangyapon ang aton Correct. sini nga panglawason no, mapa-booster shot naman ta gani bambuan. Mugid. So sa mga kauturan namon dira no. So kung may available naman nga vaccine, magpabakuna na gid kita. Correct, no? Mamanotice mo, duway ka man gani. Kaluyan lang, no? Because ang vaccine man, hambal nila, iba nag-ambal, basi mapatay ko. Pero sa tuntuod, panilagi, blalawas mo kung nabakunahan ka, kay maski trangkaso, do pahilayo lang, no? Because nga nagahalong kita, duway ka ginatrangkaso, no? Kung mayara man, mabulubat siya ka, do ka mild lang, tapos ma-handle mo lang bala and do may makahambal ka gid nga do may protection gid yang lawas kusni. Correct kita bambuan no, do gangala na inom damo tubig kag kaon lang sa nga mga nutritious foods ageda bambuan no, kag mag-ehersisyo adlaw. So goods na nakapabakuna kapag gid sa malayo gid kita sa masakit bambuan. Amo gani man no. So gid no sa mga kauturan naton ti chill lang ta. Subong bawat damo naga-monitor sa aton subong naga-enjoy man sila no sa public plaza sa Capitol Lagoon o si Clarence Locsin so iga-enjoy man pagtanaw sa aton iyang mga lights mga kauturan taman bala Bombozil abroad no at least makita nila sa Facebook sa YouTube nga amo ning aton nga Capitol Lagoon amo ning public plaza ginakaidlawan nila kay for how many years why naman sila kapoli because ang COVID mo Bombozil. Amo gid bambuan. So ang mga kauturan naton nga nagatutok gid permi sa aton. So mayo na bambuan no. So sa Facebook Live nga malabutan gid sila kag mismo man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. So mabatian at ako na mabasahan naton sa mga comment nila kisa bambuan no. So grabe gid ini ang kalipay nila nga tungod sini sang aton nga programa dira sa may Facebook Live makita nila kung ano ang sitwasyon sa buong bambuan sang Bacolod City kag mangina sa Negros Occidental sa aton man nga pagchekyaro kon sa mga balita sa adlaw-adlaw bambuan. That's right. Anyway, sige no. Bombozil no sa kabalok kita hindi lang sa Bacolod, diri sa Capitol Lagoon sa mga nagkalain-lain nga bahin sa aton diri sa Negros ya do halos kalabanan naga lights on no patigayon sang lights on ceremony kag naga-enjoy ang aton iya nga mga kauturan. Anyway, salamat gid sa imo Bombozil. Yes, sa Bambuan, live kita diri subong sa North Road Capitol. Ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombolya ni Zil Minardo sa unang hugna sa balita gidulong sa aton subong yang aga. So, kabalo ko mga kauturan naton, especially ara bala sa abroad or ara sa Manila, sa diin nga bahin bala sang Pilipinas, no? Because of the pandemic, hindi kita makadali-dali. Kagway ka muna kapauli, no? So, every time na nga pakita ganin natin sa Facebook, amo naman yung sitwasyon, amo ning update, no? Hara, dayon, sus damo, dayon nagatinanaw, katahom, no? Capitol Lagoon ta, at least, maski kita, bala, ba tiyaga naton nga pagpatigayan sang lights on nga, do, may bago naman nga hope nga, okay, at least nakabulubutwa kita, if not, why gidya nga, totally gidya nga puwerte, gidang pagbutwa naton, pero at least sa na-experience naton sa ning COVID nga susway kita kaprekatar tanan, do halos galalain kita tanan, na kita, nagtener sa mga panimalay ta, do hindi kita kagiho, ang ma-enjoy mo sa una, do wala, ti subong do amatamat na gidya, no? So in fairness, pero kinahanglan ni remind gyapon naton mga kaugalingon ay may COVID pa. So kini meaning maski halo-halog ng aton restrictions, halong lang gid kita sa gihapon, no? Kaya ang COVID niya proven and tested nga makamamatay gid niya. And ikaduha sa public plaza man sus katahoman sa mga lights, no? Pwede ka di makalabay, no? Do ma-enjoy mo man. Last time to sa government center. Sa diin man nga bahin diriya sa aton sa Negros, no? May mga ginapatigayon man nga lights on ceremony kag makitaan mo na mga kauturan ta sus do excited, do hindi mo mapunggan do dugukan gid. Pero again, kinahanglan i-remind ta kaugalingon ta ha, mayara pagyapon virus. Pero at least in fairness bala,
man nagsulod sa aton nga kaso gidya sang Omicron, and in fairness sa kaso naton sa COVID, no, tama na gidya kanubo. Pero kabay pa nga magsigi-sigi lang. Hindi lang kita ya magkumpiyansa ang pangamuyoon ta diriya. Basta pabakuna lang ta. Amo na ang pinaka-importante tanan, no, kay kung vaccinated ka, at least somehow may protection lawas mo sang sa hindi kaya vaccinated. Diba? No, importante na bakunahan ka. Amo nang pinaka-importante tanan kay kun basihan mo lang, nubo naman eh. Kahapon pilang nagdugang nationwide, sobra 300, no? 360, no? Amo nang mga nagdugang nga kaso sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo nationwide sang COVID. And then kahapon niya ang syudad sa Bacolod may isa lang gid lamang ka kaso, no, nga nagdugang. So in fairness ha, tamaan ka jutay naman lang gid, no. And ang sa aton yung mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, so kanubo-nubo 18 lang kahapon sa bugos nga Western Visayas, 18 lang ang dugang iya nga kaso, no. So muni sa aton ang pinaka-latest gid, no, nubo ang kaso nato niya sang COVID, no, sa Negros pila 0 gid tayo, no, and then kahapon ang Bacolod isa. So in fairness, si kabay pa kay sa bugos nga Western Visayas sambal ko na gani 18, so kabay pa nga sa aton nga mga kauturan magsigi-sigi lang ni. Magsigi-sigi ni siya kung gahalong kita, and nga nubo aton kaso, and at the same time, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga kabombo, padayon kita nga nagahalong, and nagpabakuna kita. Kung due naton for booster, pa-booster ta, no? Importante na nga protection, especially sa aton nga mga kaugalingon. Okay? So pagbalik iya mga kabinan sa aton iya nga palatuntunan, diskusyonan naton dugang pa iya nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo dugangan tapos ang dugang ta mga balita kay ma-update kita hay. Sining barangay Kagawad Blas Barangay 14 tiya halos tara ng pagkilala ni sa iya mabinuligon, way man niya sang problema, tingaman amuning natabo, no? Teruhan siya, patay, pero tamo tong pinaka-latest ang ginambal ang utod dyan na angot sa gyapon to sa illegal nga droga. Titanawo naton anong pinaka-latest nga investigation diri sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan, no? Sa aton lang nga pagpadumbalik. Dahil lang kida, standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Okay, sige, balik na sa aton nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan. Kag sa aton nga mga kabombo, 15 minutos na nagaligad sa oras nga, alas 5 sa aga. Sige, dahil lang gid. Antes naton balikan ang dugang pang mga balita sang patrol sa aton nga madulong sa bungyang aga. Machiker kita sa pag-asa ha, para sa aton nga pinakaulihing nga rakat sang panahon. Di na ni si Bagyo Odette nga ini, no? Ano na yung pinaka-latest? Kay hambal ganis sa Department of Health ang ikaduha nga hugnat sang Bayanihan Bakunahan Program. Ti
ipaiway ni sa mga lugar nga posible alagyan, no, agyan ni tropical depression nga si Odette amo ning pangalan, no, kay according ini siya sa kay Department of Health Secretary Francisco Duque III nga imbes nga himuon sa palabuton nga December 15 to 17, himuon na lamang ini sa December 20 to 22 sa mga lugar nga maigo ni Bagyo Odette, no. Kabahin na diri gid siya, no, ang posible ang agyan gid ni Bagyo Odette amo ni ang southern Tagalog region, Central kag Eastern Visayas kag Northern Mindanao. So ang kagustuhan syempre kay para nga manginluwas sa mga health workers nga magapatigayon sining pagpabakuna. So ang mga lugar naman sa Northern kag Central Luzon, subong man sa Calabarzon, dayunon ang bakunahan 2, no, sa gin-schedule nga December 15 to 17. So tanawon tani din na ni si Bagyo Odette subong mas maayo, no, Bombo Anthony, makachikyar kita sa pag-asa, no, para gid sa aton nga pinaka-ulihing nga lakat sa panahon sa subong niya. Sa subong, no, pakati December 14 na kita. Most likely, no, ang ginatanaw gitri by tomorrow, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So hibaroon naton ang pinaka-latest nga weather forecast sa subong sang pag-asa, no, maga-checker kita iya mga kabinan para man sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, sa kakusog sang hangin sini, no, ang ginatanaw diri kabay pamahandaan gid siya nato may kita mismo, no, kung kabalo kita especially mga lugar blang kung diin kita nahamtang, no, kung sa mga danger zone na siya butang balon, kung sa mga higad ka baybay may harap gid nga daan kita mga kauturan nga kay listal mas dalom taytay sa mga higad suba, no, sa mga musna blang nga mga lugar nga kabalo kita nga kadelikado. Wala aligmat gid kita, ha, bantay gid kita kung ano ang pinakaulihi lang forecast, no, report, no, nagikan niya sa pag-asa, especially diriya sa aton sa Bombo. Don't you worry kay i-update gid namon kamo, okay? Sige, no, so ma-update kita sa subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no, para sa aton iyang pinakaulihi nga lakat sang panahon. Okay, sige, no. So moving on kita anay, antes ang pag-asa kay busy pa sila katama, no. Si Bombo Lianizil Minardo machikyar kita sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton sang patrol, no. Ibaroon naton ang sa aton iyang mga kauturan, no. Sa aton iyang mga kabombo. So chikeron naton, ha, ang dugang pa nga mga balita. Kay ang ining ano ni bala, ang ginpatay bala, ang pinaka-latest update sa mga kauturan ta, ining ginpatay nga barangay Kagawad sang barangay 14 Ahay. Tido way man gani, do way man kuno ang sa mga information way man ka na mo tido halos syempre nakibot ang tanan maski si Kagawad guro ti way man siya naglaom nga amuning iya sining madangtan, no. So tanawon naton, no, ang pinakalit kasi kahapon gani diri sa aton sa Bombo Radyo mayara ni sang statement man nga ginhatag ang punong barangay, no, sang barangay 14 nga si punong barangay Carl Joseph Magno. Dugang pa nga mga balita sa patrol sa aton subong iyang aga. Bombo Zil, please go ahead. Bombo Zil, Bombo Anthony. Si ano hindi bation. Okay, sige, no. Sige, chikeron naton, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Naway pa si Bombo Liani para samtang naga-dribble kita sa pag-asa, no, hindi kita madragi Bombo Anthony. Okay, sige. Kay hambal ko na gani ining barangay Kagawad ngani, no, sa aton iya mga kauturan ti duay man gani dinahom-dahom man, no, sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Duay man gani dinahom-dahom ya. Maski sila ambal sang punong barangay ti duway mo kami kabalo nga may kontra ni siya, no, ining barangay Kagawad bis ano grabe.
Tinaton mahibaluanon kabuhi sang tao do ka inustisyag gid lang ang ginatawag bala nga patsyon mo lang siya ti kun may sala ning barangay kagawad kun i-filean yung kaso no di bla kasubo man ikatama especially man sa iya nga pamilya Christmas especially maski hindi i-Christmas di bla way ka naman niya sang kinamataro nga utaso ng kabuhi isang isa katawo hambal ko na gani kung malain ni siya abi kung malain nga tinuga ko nano dira ti ano lang ya inang filean mo kaso no di pwede nga mula ni siyang matabo sini no sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Bombo Ziel, please go ahead. Bomboan, dakop ang isa ka lalaki sa ginpatigayon nga bypass operation sa Police Station 5 sa First Road, Barangay Takuling, Bacolod City, Bomboan kung sa diin ini ang suspitsado ginkilala kay Chris Video Campo. Chris Video Campo ini siya Bomboan kag ini natigayon siya nga nakuhaan sinilamang sa kagahon na Bomboan no, sa 40 gramos nga ginasuspetsohan shabu kag nagapalor ini sa 272,000 bomboan. So may ara diri nga gindeklarar niya nga daw atawas kuno ini pero ipa-checkar ini sa operatiba kon sa mga kapulisan sa crime lab bomboan para matumod kung ini bala tawas gid man o kon illegal drugs gid bomboan. So sa subong yara na nakahunong ang suspetsado sa Police Station 5 for proper disposition bomboan. Subong lang ni nga kagahon. Yes, sa Bomboan sa mga 1 AM lang ini natabo ini ang bypass operation na Bomboan. Tadi ini siya gin-bypass again, Bombozil? Yes, dira sa may First Road Bomboan sa may Barangay Takuling, no? Dira na siya na tigayon nga madakpan. Okay. Kag subong yara na siya nakahunong sa kustodiya sang kapulisan para mapasakaan o na ma-process ini ang iyang kaso Bomboan. So kasubang man Bomboan na arestado ang most wanted person dito sa may Barangay Balingasag, Bago City, Negros Occidental kung sa diin inigin kilala kay Hector Golvio. Hector Golvio kag 83 anyos ini siya, no? Isa ka balo kag residente sang Purok Pag-asa, Barangay Dulao, Bago City. So ang Bago City Police Station, so ginaresto ini ang wanted person sa paagi sa alias order of arrest under criminal case number RTC 3371 for the crime of parricide ini Bomboan nga gin-issue kag ginpermahan ni Honorable Judge Francis Viguanson sang RTC Branch 62 sa Bago City sadtong Pebrero 13, 2014 pa. So wala ini bail ang suspitsado para sa iyang kahiluwayan na Bomboan. Subong ang subject wanted person yara na nakadetain sa custodial facility sang Bago City Police Station for proper disposition na Bomboan. So Bomboan, ang aton subong nga sitwasyon diri sa may sagwa no kon sa may syudad sa Bacolod is grabe na ang bagusbos ini sa hangin na gid no. Hangin Bomboan. So ara na gid si Odette gapabatsyag na. Dugo pabatsyag na si Odette. Yes, correct gid Bomboan. So grabe ka tugnaw gid diri sa sagwa kag dugad dabu-dabu Bomboan no. Kahinay pa lang sini ang patak sa droplet sa ulan sini Bomboan. Kay amo nang ginatanaw mo makusog-kusog ang hangin bla kay Odette bag ulang tangadaan yung mga lights on. Ang hangin. Oo, lights on, yung mga Christmas light ada sa sagwa, no? Mga kabay pa nga do hindi lang gid mo nakakusog gid si ano, pero mabatsagan mo na gid subong Bombozil. Yes, kung mabatian naton Bomboan no nagapush, gamamo na siya Bomboan ang hangin no? sini. Yes. So may tingog na gid ni Bomboan. So sa mga kauturan naton na Bomboan nga astang buhok mo do ginakuan, do gina electric fan bla. Amo gid Bomboan no. So perting habyog. Correct. So sa diri sa sagwa ang nagabaligya gani Bomboan no. So pero standby lang da sa gyapon kay damo man nagabinakal nga gaobra diri sa may BPO company Bomboan. Sige, chikaron tani dugay kay sa Pag-asa no ining si Bagyo Odette. Pero ang ining natabo bla sa barangay si punong barangay kahapon Carl Joseph Kagawad. Magno. Si punong barangay Carl Joseph Magno na interview mo Bombozil. Yes. No, nahanungod ni sa kay kagawad ni Ahay. Ti duway do nakibot gid sila ya ang barangay council man ino.
Yes, correct ka, Bamboan. Kaya ti suno sa kaya Kapitan Carl John Magno nga isa man ini ka buot nga public servant kung kakisaaga ni Bamboan kung may mangayo na inabulig so wala na ginasalig pa ni kagawad martir ini sa mga kaupdanan kundi imbis ka na siya na lang mismo kusa ini nga biskan personal niya nga mga gamit ginapahulam ini sa pumuluyo, Bamboan. Pinaka-latest nga anggulo do ano makitaan sa mga kapulisan naton amo to yung ginahambal ang iya utod ti may kaangtanan sa illegal nga droga ti utod jaman to ya Amugad gani, Bamboan. So may posibilidad nga mga hiligot anon ini o kan mga grudges naman, Bamboan, kiti kung okay lang man ang pakita mo ni balas sa iban sa imo so wala gid ini sang problema so siguro, Bamboan, may mga mas madalom pag iningarson pero dapat biskan ano ini kadalom, Bamboan, so hindi maglabot diri bala sa punto nga magpinatsanay gid, Bamboan. So kung pwede lang areglo ina no masettle bala sa pagi sa abogado kung sa diin maninga legal procedure, Bamboan, so dapat amo na lang nang himuon kiti daw subong, Bamboan, nagahilapit ang Pasko kag ang bag-ong tuig so dapat Bamboan likawan anay ang mga amunin no ang mga hitabo. Amo gani man. So why pagid no? Motibo sa mga kapulisan ta maski barangay council nga balga hulat sila kung ano gidya ang sa investigation sa aton nga mga kapulisan, Bombozil. Yes, correct yun, Bamboan. So nagahulat-hulat pagid ini ang pamilya man gasinggitan man ini sa hostisya para sa ilang himata which is ang biktima ini nga mo si Barangay Kagawad na sa Barangay 14 sini si Kagawad Tikboy Martir, Bamboan. Pero didto siya gintiro patay sa may Vista Alegre. Yes, mismo, Bamboan, sa atubang sa panimalay niya kaga sa atubang pasang iya nga asawa sini, Bamboan. So daw ano bala kasakit sini sa parte sa nga asawa no nga ara na sa atubang mo wala ka may nahimo para buligan ini ang imo nga bana, Bamboan. Gid sa tubang mo gulpi lang nagtumbalay ang imo nga bana. Yes, correct yun, Bamboan. So kabay pa no nga masulbar man kag mabalaan ang motibo gid bala, Bamboan, sa pagaluthang patay diri sa kay Kagawad kag matumod kung sin-o gini bala ang mga suspitsado, Bamboan, kay medyo madamo-damo ini sila no suno man sa investigation is 4 ini ka persona ang nagaluthang patay diri sa Kagawad, Bamboan. No? So, ano ganitong ginaliga to getaway vehicle nila to sa lakyan? Yes, sa Toyota nga Corolla nga nagaduag ini sa nga blue, Bamboan, no? Ang getaway vehicle sini. So, wala pa ini siguro sa gihapon nakitaan ini ang ginatumod nga salakyan, na Bamboan. So, pero amo ni ang nakita dito sa CCTV kag nagsanto man ini sa pahayag sa nga Iloy, Bamboan, sa nga biktima. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombozil. Para sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang iyang mga balita gidrong sa aton subong yang agad. Doon nagpapatsag si Bagyo Odette. Gariport si Bombo Zil Hambalya do ka kusog sang hangin. Tumapatsyagan ko. Doon ka pala pabatsag si Odette, no? Ang huyop bala sang hangin, no, sa mga kauturan naton. So anon ihibaloon gid nato na kay as of chikero naton kumayara pagid sang pinaka-latest 5:30 subong kay as of 3 AM today, no, outside pa sang PAR si Odette. Okay, so as of 3 AM, no, ang iyang tropical storm Rai international name niya. Location niya 1,380 kilometers east of Mindanao, no? So, na siya, may maximum sustained winds nga 85 km per hour. Ang gustiness niya up to 100 km per hour movement padulong sa northwestward sa 30 km per hour. Okay? So, ang forecast, ang Western Visayas sa aton diri, including Negros Occidental kag Bacolod City, will have partly sang magalumon nga ka tiyempo kalangitan sa aton, no, with isolated nga mga rain showers, mga pag-ulan kag pagpanag-uob due to localized man nga thunderstorm. So moderate to strong winds, no, magahuyop na sa northeast sa ano gida over sa Negros Island kag sa coastal waters
naton do medyo kanay-kanay man no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. High tide 7:36 a.m. Okay, ang low tide naton is 1:38 p.m. So high tide 7:36 a.m. no. So ang adlaw magabutlak subong mga 5:53 sang aga. Ang sunset naton temprano pa that's why manotice nyo subong temprano pa dulom no alas 5:24 sunset naton. So ang aton nga temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Amo ning pinaka-latest as of 3 a.m. Dugay-dugay ning pag-asa. Mayara pagid na sila sang pinaka-latest nga update no as of 5:30 a.m. Bantayan tani si Bagyo Odette. That's why gani may mga areas sambal ko na gani ibla sa inyo sa aton nga mga kauturan, may mga lugar diriya sa aton sa Pilipinas nga may vaccination bala ato mga lugar kay nang ginpaglawag ko i-cancel kaning ilang vaccination sa eastern bala sa southern Tagalog region, central kag eastern Visayas kag northern Mindanao kay malabyan gid sila ni Bagyo Odette no. So sa iba niya like diri sa aton way man niya sang problema pero mula na bantayan nato na sa mga kauturan tayo hindi ta magkumpiyansa. Christmas pangadaan no. So sa sining mabagyo ginaano gid man niya basta gani amo ning mga December, mga Burma, tiga sululod man gid ang bagyo. Importante ginahandaan naton ini siya. Syempre, amo ning ginahambal naton hindi lang siya naton pag isalig iya mga kabiran sa aton nga gobyerno, kita man we have to be very responsible especially hambal ko na gani kung mayara kamo sa danger zone bala, mga lugar nga pwede siya nga like sa higad baybay, higad suba kay mudra, permi ka ginabahaan, no? Basi posibleng landslide bala kung may magatugad dira sa lugar, sumining alerto gid kita, no? Very very important gid na siya sa aton niya mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo nga mangin alerto kita, no? Sa subong. Okay? Sige. Ayos. Dugay-dugay, Bombo Anthony. Yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton niya nga pagpatigayon sang region-wide, tay subong yang aga. Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man, aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. 32 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. So sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw. Bugtaw na ha, bango na! Nagdangat na kita sa oras 33 minutos na nakiligad sa oras nga alas 5 sa aga. Namin kadang tulog subong no. Dulom-dulom pang palibot ta. No, kanami sang amo na vlog ginabal kanami sang tulog kun amo ning panyempo basta Disyembre expected given matugdaw aton panahon. Pero syempre kung may mga obligasyon kita no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, may mga obligasyon kita temprano pa, aga pa. So dapat aga pa man kita iya nga magmalatakag, aga pa man kita iya nga magburugtaw. Mga kauturan tani gani mga vendors. So areglado na sa mga merkado nato no. Sa pila ka mga merkado, particular Libertad Public Market, amo gining pinaka-early ho. That's why damo kita dira mga kauturan nakapanindahan na. Iba ning kapauli na sa Parimalay galuto na no. Mag-amat-amat na luto no sa aton yung mga kauturan. Okay? So, maluto aga pa, maluto temprano pa. Sige no? So, nagdangat na kita sa oras, 34 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. No? 34 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. So, sige, no? Sa mga kauturan naton subong sa aton nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo yari na ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Check karon ang linya ni Bomboan. Bomboan, welcome and good morning. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga Bombo Lindsay. Sige, liwaton ta. Welcome and good morning Bomboan. Aliwat, welcome kag mayong aga sa imo Bombo Lindsay. Kamustang sulod namon dira? Sige, balik-balikan ta lang anay ang linya naton sa kabahin sang Bombo Radio Bacolod. Aton anay una check karon ang linya sang Bombo Radio Rojas kay Bombo Quezal.
Bombo Keys, welcome and good morning. Sige. Oh, balik-balikan ta lang anay ang Ilhimo man to sa tanan ni Bombo Radio Beatrice Rojas. Gomez Kag aton or na lang sa Beatrice karon, Luigi ang Gomez ang linya naton tanan. kay Bombo Pero Leonor, syempre sa direkta isa sa may kompetisyon Bombo may Radio ginayasang Kalibo. Welcome and mapirde good morning, or may Kalibo. ginayasang magakwan bala magadaog kagamay sang mapirde. Still a good still a good fight Welcome, between good, sa good Philippines morning. kag sa iban nga mga Bombo puso. Radio Check Western ta Visayas, ang Bombo Radio Western balikan ta lang Visayas. po, Welcome Nancy, ka no? kaayong sa may Kapauna bahin man naman sa diri Bombo nga mga Radio balita no diri sa amon sa Kalibo. may Try Banwas naton Kalibo liwat kag ang bilog linya nga probinsya sang Bombo sa Radio Kalibo. Aklan. Bombo Leonor, Ang welcome and kanto good kagapon morning. makasulubo namon nga balita diri no. Pero damo man nga nagahambal nga although nga amo sina ang gindagatan sang kwan bala bag-ong bunag nga lapsag gin kwan na biya to no ginbayaan sang iya nga nanay dito sa may Sitso Guba, Barangay Tigayon, Banwasang Kalibo. Ginabulubanta mga past 7 a.m. kagapon ginasugid nga napanuhan sang isa ka residente ang kwan bala ang itom nga bag nga may kwan bala may unod gid no kag ginaywana na lang sa higad sang kwan bala daw sa may bakante nga lote nga kung sa dati to nga kasimuyawan bla no so ito gibutang sa dalom kag ang kanto ang nakakita na nakapano daw may nagatangis nga lapsag ininformaran niya ang pipilato man ka mga residente malapit sa mismo nga lugar kay man na kulbaan siya nga tabingon to basi kung ano tong unod sa amo to nga itom nga bag. So that's why nagprosinto ang si certain Jomer Retiro kag ginbuol to ang itom nga bag kag dito tukiban may ara gali no nga unod nga isa bagong bunag nga lapsag nga lalaki. Tuman patuya ka healthy ang baby no. Pero sa pagsikyar nagapangurog-kurog na ini sa tuman kalami kay man that time nag-ulan kag siguro nabasa gid so ginlapatan nila sang initial nga kwan gid pagtabang tapos gin-report sa otoridad ang Kalibo PNP timingan man nga may ara nga bata ang nagresponde nga police officer kay ang amon nga patrolwoman si patrolwoman Hilario ginpa-breastfeed niya ini no kag gindala sa amon nga provincial hospital para gid nga mas pagid nga malapatan sa kigo nga pagbulong ang ina nga bagong bunag nga lapsag nga lalaki. Pero so far, gin-check sa aton nga patrol to kagina, sa aton nga Kalibo PNP, so far, initial subong investigation, wala pa gid makilan-an ang parents no sang ina nga baby. Sige pag ilang kwanto ginakandak nga pag-identify ang ilang investigation kag if in case siyempre wala gid sang may maga-claim, i-refer na sa aton nga taga DSWD ako sinang luliyag nga kuhaon ng bata, mag-adapt, may mga processing naman na yon. Kang sa dugang pagid namon diri man nga mga balita no diri sa amon baw kagapon damo di nga mga aklano nato na nagtutok no sa ginpatigayon nga Miss Universe 2021 dito sa part sang Israel. Based to sa aton nga Bombo International correspondent kay Ma'am Jane Novelia no dito sa part sang Israel kay man dito gid siya sa kanmo sa likod sang mga judges daw lapit siya ganit dito sa kay Judge Marian Rivera. So dito kitang-kita gid no malapitan nga matapos ginlawag nga pasok sa top 5 no ang aton nga pambato nga si Beatrice Luigi Gomez. Pagkwanto anunsyo man nga kung sin makasulod gid man siya ayhan no sa top 3 sa semi-finalist pero at least na pakita no sa aton nga syempre Cebuana beauty queen no. At 26 years old Cebuana beauty. Ang iya nga talento, ang iya nga pagiging Pilipino. So syempre bilang kapwa Pinay man to, siling ni Ma'am Jane, proud na proud siya no nga nasaksihan niya ang talento kag ang ina nga pageant dito sa may part sang Israel. Kag diri sa amon sa dugang nga balita preparado naman no ang amon nga mapulmoy di if in case kung ano gid man ang mangin pagpabatsyag sang ina nga si
Odette, no? Subong amon nga Clan River pamonitor ta didto, so par kalmado naman subong nga agahon. Amo lang ni anay so far manangapuna naman diri nga mga balita sa Kalibo kag bilog nga probinsya sa Ngaklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo kay kasalamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo aton man sa karon ang linya sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Bombo Kizel. Ayong aga, Bombo Lindsay. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Capiz sa pagabot sa mga pagbinabaha diri 26 na ka mga barangay ang ginabaha subong mga tinion diri sa amon. So bali sa Bambusaw may 12 dito, sa may Banuasang Sigma 5, kag may pilaman ka mga kabarangayan sa may Banuasang Hamindan ang ginabaha patugtob subong. So far daw halos naman diri nga mga dalanon nga ginabaha pasabol naman, pero kagabi hindi ito pasabol ang pila diri ka mga barangay. Ang hanging bridge dito sa may Banuasang Hamindan, sa may Haina Norte Hamindan, ang nagubag ito nagligan nga gabi Bombo Lins bangod sa way untat nga inulan kag binaha man dito. Kag so far way man diri sa mga na-record nga ti mga fatalities, mga pilason bala, kag so far may duha ka pamilya ang na-record nga ti nag-evacuate kasunod man sa nga inulan-ulan. Kag nagpanumdum diri amon PDR mo may kang tanan gihapon sa sining ginalauman gani nga pagsulod no sa par ni bagyong Odette kun ma-form nga ti mangin alerto kaga nagpanumdum sa mga mangingisda nga ti kun medyo budlay gid daw, medyo alang-alang gid ang panahon medyo may malain gid ang panahon hindi na magrisgo pa magpalawod para malikawan ang pila ka mga record or mga mga insidente sa nga pagkalumos. Ubang nga mga balita, may 20 diri ka mga kapulisan sa may probinsya sang Capiz ginpangari assign Bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Kasunod din sa nanging direktiba sang Philippine National Police nga ti ang tanan nga mga pulis nga may ara sang malapit nga mga himata nga nagapadalagan sa isabi ka posisyon para sa 2022 elections ang igabalihin sa nearest nga police station. So 20 diri ka mga pulis diri sa Rojas City, ting tatlo no at tatlo diri ka mga police station ang may aras ang tig tatlo ka mga pulis nga ginpangbalihin sa magkatuhay nga mga banwa. Kag so far siling man diri sa Capiz PPO nga ti ang ining 20 ka mga pulis ginpang buslan man to temporary man kay man matapos ang eleksyon ti balik man sila sa ilang origin gid nga police station. So amo ni nga pamaagi para malikawan bala Bombolin sa nga pila ka mga insidente nga ti ginakampanya sang isa ka pulis ang iyaya nga ang iyaya nga kilala o kun paryente nga ti nagapadalagan sa pagkakonsehal o kun ano pamandira nga mga posisyon nga ginapadalaga na niya sa maabot gani nga eleksyon tuig 2022. May isa diri ka 44 anyos nga lalaki ang patay matapos ginayad da buno sang iya mismo gani kaugalingon nga pagkaisa dito sa may sitio Matnog, barangay Kabog-Kabog, Banuasang President Rojas. 31 ka mga buno ang igo gid or naangkon sining 44 anyos nga mister. Kag so far ara naman subong ang suspect kay voluntaryo man siya nag-surrender sa aton nga mga otoridad. Kag so far duay man isang plano na nga magpasaka ang pamilya kay ti magkapamilya man ang Bombo Lindsay. So far, amo na mga balita diri sa amon, pangadalaguan nga mga balita diri sa palibot sa probinsya kag syudad sang Rojas. Balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Madamo nga salamat Bombo Kizel, Bombo Radyo Rojas. Sa ilo naman kita sa linya sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome and good morning Bombo Ana. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kahapon ang or kagabi sa Capitol Lagunti may lights on ceremony no lights on ceremony kay for the longest time abi ang Capitol Lagun sarado because ni sang COVID-19 pandemic. So officially gin-announce iya sang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental bukas na ginang Capitol Lagun, pwede na makauturan namon maka-jogging, maka-walking ti may lights on ceremony. Kag ang maayo pa gid nga balita kagabi gin-announce sang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental kadungan man sa ika 62nd birthday yati ang bonus sa mga empleyado sang provincial capital na nga makabaton sila sang 65,000 pesos.
Kagdungan man ang lights on ceremony sa Bacolod City Public Plaza hining 95,000 ka mga lights, no, Christmas lights, no, sa lights on ceremony. So ti amo na hugnat nga tiara may kay last year why naman ni na-enjoy nagdamo-damo ganitong mga kautura namon kay halos excited ang tanan para sa sining lights on ceremony. Kag sa dugang panamon diri iyang balita ining pinaka-latest update bala sa pagpatay sang isa ka barangay kagawad diri sa barangay 14 syudad sa Bacolod kapon ti mas ang barangay council hindi man magpati no si punong barangay Carl Joseph Magno ti ambal niya gani gina-describe niya ni ang ining barangay kagawad ang iya pagkilala kay Rolly J. Martir, barangay kagawad ni sa barangay 14 na ba ti mayo maning nga tawo ti way kami kabalo kung ano nin ang pinakarason diri kay kung sa mabinuligon man ni siya. So padayon pa rin gina-imbestigaran sa makatapos ang kapulisan no kay kung ano gidyang anggulo sa pagpatay siya. Patay ni siya sagwa sa iya sining balay dito sa may barangay Vista Alegre no tapos sa tubang man mismo sang iya nga asawa. May apat ka mga ginaligar suspetsado tapos ang ilang getaway vehicle amo ni ang Toyota Corolla amo ning auto. So ginahibalo pa sa mga kapulisan ano gitong ilang motibo anong pinakarason kaya ang iya nga utod ginaangot sa illegal nga droga ining utod sang barangay kagawad ti utod niya man niya. So that's why nga ti daw nakibot gid ang barangay council nila. So amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo Bacolod kay diri sa amon sa mga nagapanguna nga balita. Nagpagwaya sa ang direktiba ang direktor sa Police Regional Office 6 o Bureau 6 nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo sa tanan nga mga station commanders sa rehiyon angot sa deployment sa pagsugod na sang simbang gabi. Tigi pahayag diri sa spokesperson sa Bureau 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga hindi lang ya limitado sa simbahan ang deployment sa Philippine National Police o kon sang PNP. Nalakip man diri ang iban pa nga mga strategic areas nga dapat tutukan agod nga malikawan ang kinagamo kaangay gani sa mga terminals abi kag mga plaza. Idugang pa niya, istrikto nga ipatuman sa mga pulis ang pagsunod sa may minimum health protocols. Kagdala naman sunod-sunod tungdana sa anti-criminality efforts sa mga pulis ang pagpatuman niya sa mga checkpoints depende sa mangin assessment sa tagsa ka-assigned unit. Ginainganyo man sa mga pulis sa mga pumuluyo nga hindi makahuya nga magpalapit ka sa ila kung may ara sang problema agod nga ti indi o kung iniman ang mabuligan kag mahatagan sang solusyon. May ara man diri sa may provincial capital sa mga empleyado sa provincial capital may palaabuton sila yung Christmas bonus. Tingin pahayag diri sa Iloilo Provincial Administrator nga si Attorney Dennis Ventilacion mayara sa magahalin nga tag 5,000 pesos sa productivity enhancement incentives kaginahulat pagidya kung pila ang madugang halin sa collective negotiation agreement incentives. Tisuno kay Ventilacion hindi matagan sang bonus halin sa collective negotiation agreement incentives ang hospital-based employees o kung mga nagatrabaho sa local economic enterprises. Pangtigin at hagsini nga sararama ang tanan nga mga regular nga mga empleyado nga mahatagan niya sang 5,000 pesos sa idalom sang PI sa bangodyara nga daan ini sa budget. Ti posible nga mahatag ini nga pamaskwa subong kunuya nga semana. Pati masubo-subo sa mga bahin abi sa mga job order wala naman sila sang mabaton nga Christmas bonus. Kagtay subong nga adlaw Bombo Radio Western Visayas magapadulong dariya sa amon ang Vice Presidential candidate nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Pila ka mga activities ni nga tambungan amoya ang event sa Philippine Councilors League Iloilo chapter sa may Iloilo Convention Center dariya sa may distrito sa Mandurriaga. Iginapahayag nga makigsapol man ang anak sang presidente sa 30 ka mga alkalde sa probinsya sang Iloilo sa isa ka private
hotels. Tisunod man sini nga sa pulon amuman ang mga vice mayor sa province. Te posible man kuno nga magaupo diri ang iban niya nga mga kandidato sa pagkasenador halin naman niya sa partido ni Mayor Sara Duterte. Apang hindi lamang si Mayor Sara magapadulong diri sa amon subong adlaw, bangod magaabot man si Manila City Mayor ang presidential candidate, presidential aspirant nga si Isko Moreno. Subong man nga adlaw magapadulong diri siya sa amon, maabot siya sa may Iloilo Airport via private jet kag magasakay ini siya sa helicopter padulong man sa may Banwasang San Joaquin. So hasta ni siya sa December 15 buwas nga adlaw kay may ara ini siya sang courtesy call kay Iloilo City Mayor Jerry Triñas as well as kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa bahin sa may Bacolod, Bomboan, may ara baladara naman sa mga presidential aspirants nga nagpadulong dara sa inyo kag nagbisita? So far do wala pa, no? Pero by January inang BBM kag Inday Sara Duterte do malabot man sa amon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Do isa-isa nila libot, no? Ati amogid ni kay syempre nagahilapit ng election mo, Bombo Lindsay. Dari sa amon ginalauman man nga by January maabot man diri si anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero daraya sa may Rojas, Bombo Quezal, may mga caravan naman ba lang ang ginahiwat dara sa inyo? May mga ari diri Bombo Lindsay, no? Mga fans or supporters na nagligad ni BBM kag ni Sara Duterte. Linibot man ang pila diri ka mga parte sa nga probinsya that was Sunday nagliligad nga mga sinimana pero so far subong nagligad ba nga mga weekends, no? Nagligad nga weekends so far the man kay bangod nga sa malain bala nga tiyempo. Perti may mga pila diri ka mga nag-question lang to nagligad bala pagkadto dira ni Leni Robredo bala ya Bombolin sa ikuang ko lang salot ko lang kay man stiling diri lapit na lang gid yang Iloilo nagbalhin ko nag-adto diri ang amogani nga president base pa lang sa mga masunod or sa next year Bombo Quezal magapadulong man dira si Vice President Leni Robredo. Sa matandaan naton sa latest yang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Commission on Elections nagpanawagan ini sa COMELEC nga ti-regulate ang ining mga ginapatigayon balang ang campaign rallies sa bahin sa mga nagapadalagan man sa 2022 elections nga siguruhon kuno nga masunod ang social distancing. Dira sa may bahin sang Kalibo, may nakapadulong naman dira, may nakabisita nga presidential aspirant o mga vice presidential aspirants as well as sa mga senador Bombo Leonard kag ginasunod man bala social distancing kung may mga caravan. So par diri sa amon wala pa man gid, no, nga sang may mga nakakanto diri nga mga presidential aspirant although bisan ang iban vice presidential aspirant, no, wala pa gid siguro estimated namon by January kay man wala naton ang aklan mga silver sang tawag Atihan Festival. So kasi katunga time, no, by next month basi may yara nga mga osina, no, nga magapadalagan sa national level ang mga-prosedire kay balan siyempre pagdamo ang kuande, no, ang mga magabisita sa aklan bangon sila nga festival idamo ang ilang asara nga mapakitan pero tutukan pag nilang natawag social distancing kay kung isa may mga aridi nga mga supporters nila ngayon mga nagapatingan sa amunang caravan siyempre laban-laban way gid na paputuman ang health and safety protocol sa una, no, pero habang nagadugay wala gid ya Bombo Lindsay. Una-una lang kami diri anay nga ginapadulungan sa mga kandidato para sa 2022 elections. Alang-alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, thank you Madam, so much. sige. Sa Bombo Radio Bacolod. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. When kita minibili nga tiyempo standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition may kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Coelho kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!